Patpat sa pila ka madragwan nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa lawasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa page sa kita pag-augdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondents, sa Bombo volunteers, nga mga tagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkanana po assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa ato sa rin nga mga kautuan mataga permatita abroad, mga pinanggatanga managrense kag mabakulod nun. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kanagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa aton man sa rin nga mga kautuan at the same time sa aton sa rin nga mga kabombo. Nga nagapamati iya makabaran sa YouTube, no? Kag sa 630 kHz. Mga paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off ang inyo sinimakitaan kag babatian sa Facebook kag sa YouTube. Siyempre kalakip naman din ang pagbabati naton sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sa Webes edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 7. Diriban sa aton sa ringa paratuntunan na bing talulupang doon pila ka madragwanta nga mga balita. Now sa aton nga top stories of the day, balita lokal. DOH Secretary Francisco Duque III na bisita diri sa syudad sang Bacolod. Mayor Bing Noradia ginabi-abi ang Tiglicom sa pagbisita diri sa syudad sa Bacolod kag syempre ti ang paglaom no nga mapaidalom kita makabaran sa alert level 2 starting February 16 to February 28, 2022. Para ka makatutok na kita makabayan ka makafocus na kita sa Manikotonta. No, diri makabayan sa matag adlaw sa nga tanan diri sa bahin sang area no sang syudad sang Bacolod. Kay may kiperga kay mga kabayan nga pag-lunchar sa vaccination sa butika no dira sa bahin sa isa ka mall sa may Gato South Street diri sa may syudad sang Bacolod. Bulan tani karon yung makapahayag sa aton Tiglicom kag siyempre ari man diri nagbisita yung makabanan si Vaccine Czar Carlito Galvez. Kag of course no so dili makabanan aton man sining kuan no nga USEC kon Undersecretary kag mismo Assistant Vaccine Czar aton diri si Vince Dizon. Sige no so speaking sang herd immunity daw ay na kuno ini gina kwan subong. Wala na kuno iya makabaran ginagamit no ang tinaga nga herd immunity. O di ano naman no ang ginagamit dire. Ibulon ta na kuno kapabatian ta sa report ni Bombo Ansindol Sorilla. Samtang duga pa sa dire nga mabalita kami impormasyon sa dire makabaran sa aton sa nga paratuntunan. Report karon ni Bombo Dennis Rubica sa provincial capital ang mga nagkala-infect sa COVID no nga mga frontliners, meaning ining nagaulobra sa ospital no kag syempre sa pila ka mga municipal kag city health office naton ang nasakpan sa probinsya sa Negros Occidental kay nagka-infect ni sa sang COVID pero mild man lang tong gimbatsyag nila. Nagpatigayon gyud sila sang tag 5 ka adlaw no nga isolation no home isolation pero subong balik trabaho na. Ini sa konfirmasyon niya makabaran ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon ang ang probinsya sa Negros Occidental no preparado against sa Omicron variant. Ang probinsya naka-record niya makabaran sa 7 ka mga kaso. Sang tinigdan sa ning adlaw no based sa report naton nga nakuha dira sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. So maging punta karon ang incident commander sang PIMT Dr. Sifar Gerhard Kailian. So sang dugang mga preparasyon niya makabaran regard sa sining Omicron variant sa probinsya. Samtang report makaron ni Bombo Carla mi Defensor ang NOPO ang may pinakamadamo iya makabanan nga nagkaradakpan nga mga wanted persons sa kampanya against sa mga wanted sa kasuguan sang tinigdan nga tuig 2021. Samtang
ang dugang presidente nga mabalita reaksyon sa imam sa isa ka Muslim no nga ginpatay presidente sang Muslim community dito sa bahin sang syudad sang Victorias. May reaksyon angot sa pagpatay sang ila kaupod o sang tilikdan sining Martes. May pila ka may impormasyon nga pagkatutukan naton iya makabaran driman sa aton siring nga pagparagad driman sa aton siring nga panatuntunan. Kag of course may mga gina-verify kita blang nga report sa di makabaran nga until now gali si DPWH Regional Director Leah Delfinado hindi gigali malabot no. So ti kay may mga complaint kita blang nga ginpalabot diri sa mga kontraktor nga natapos na kuno ang project under sa DPWH pero daw wala pa kuno gina-release ang pundo. Di nagaugtas ang mga kontraktor diyan dinamo ni bawion man tiginhawa man lang ni gani namo no. Tapos may ara makita yung makabanan sa impormasyon na baton nga ang 40 million nga COVID facility dito sa may bahin sa Iloilo City ang wala iya makabanan na tigayon. Dili naggadto ini ang 40 milyones nga budget yung makabanan sa DPWH. Pati ko kunong bana niya doon nagapadalagan dire makabaran sa area sang Banwa sa San Enrique no bilang mayor bunggo sa incumbent nga mayor nga si Mayor Gerson Tobillara. So grabe gali hindi lahog-lahog no si Napoleon Delfinado. Grabe kunong balaya sa bahin sang Murcia no sa isa ka bantog man nga subdivision. Ang balaya sa gate pa lang may duha na ka manok nga kuan ribulto. Kay Bulangiro kuno ni mo. May duha ka ribulto nga manok tapos ang masalakyan mga malahalon. Kita nyo ni salakyan nga bag-o ni blang Ford Raptor. Tapos may arap man sa Land Cruiser. Isa ka Bulangiro, isa ka breeder, no? Makabakal sa mo sini. Pamangkot din ang hali kwarta niya sa naman. Sa nabakabaya sa aton masaring nga makot at the same time sa aton saring nga mga kabombo. So ibaluon tani karon sa di makabaran sa aton man saring impormasyon karabaton dire. Di base amo pa na ang mga kwarta kag pundo no. Gin-check naton to sa Cator Park naton sa flagship station no sang Bombo Radio Iloilo no nang si Director Leah Delfinado kuno hindi mamlabo to kay kadamo pagali kuno sang agyan kag mga nagapakonseho pa sa kuno kapangonseho pa sa kun bala mapa-interview sa kun hindi ay hindi nami no amo gid man akon regional director kanado hindi ka na malabot. Sa ibulaon tayo karon niya makabanan no? Dari sa aton sa nga pagalagad sa aton sa nga palatuntunan. Nami tani ko ibalik naman tong mga lifestyle check no sang mga government officials bla. Kung kaisa do maduda kagid mo. Bla ang corruption isa sa mga ginapakigbato iya makabanan no sa pinaka mga naglalabay nga administrasyon pero kung isipon mo no ang corrupt nga official iya makabanan ara man lang sa gobyerno mo. Especially ng mga elected public officials o as elected public officials ang ining mga appointed no kag mismo head gid sa agency. May corruption cases man niya makabanan si nga kampanya si President Rodrigo Duterte pero daw way gid daw way gid sa may napamatud-an kay daw siya mismo naging putos man sang corruption. Maning masadya karon kay gakampanya sa corruption pero ka bumirang sa iya. Ang tawo nga sa palibot niya mo nagpaguba iya sa kay Presidente Rodrigo Duterte ho. Di matingalak pas na. Siling nila ko walang korap, walang mahirap. Pero do nagadamo lang gadamo ang mga korap pero ang mapigado gadamo manggantos. Sang kapigidohon. Kay instead kontani ang proyekto ay aman kag para na sila intended para sa ila pero ginabulsa sang sining mga kawati sa gobyerno. 15 minutos sa kaligid sa takna alas 7 diri sa aton sa pagpanagan sa aton nga panatuntunan sa Zona Libre. Sige, check tabing Patrol Bombo Anton no kay may isa ka shooting incident no nga ginaprosedan subong aton sa patrol no sa lima ka po sa kay Bombo Carla May Defensor no sa Balonta. Ang report yung makabanan na gikan sa patrol no ining isa ka shooting incident.
amo ni kariit pasang kagabihon subong, no? Pero daw kwan man, no? Daw wala man untat. Kay wala tuoman nga mga shooting incidents. Good evening na sa kay ni Lamasan kay President Lisa, no? Hadhulos. Sige, check na no? Patrol standby, may flash report. Bombo Flash. Bombo Flash. Bombo Flash Report. Check na si Bombo Carla, Defensor sa flash report. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo, so isa ka shooting incident no, ang nagluntad sa area sa nga barangay Estefania, Bombo. Pons, no, so information nato nga naibaluan isa ka mayara sa nga pilason no, sa nagluntad nga shooting incident. So susubong nagapadulong kita sa area sa nga barangay Estefania. Kanihiwaluon ni nato na Bombo Pons kung atino ang biktima kag paano ini natabo ini nga shooting incident Bombo Pons. So Bombo Pons, para sa flash report, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash. Bombo Flash Report. Sige. Salamat sa patrol. No, sa kay Bombo Carla May Defensor, balon ta karon dugay-dugay, no? Kumakaabot na sa area. Flash report sa ka shooting incident nga nagluntad di makabanan diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Particularmente dira sa area sang barangay Estefania sa syudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos sa nakaligid sa takna nga alas 7. Ibatan nato sa mga headlines. Pagbalik naton unahon ta ko ang report ni Bombo Ansindo Surilla. Diri sa aton nga pagbisita diri ni DOH Secretary Francisco Duque III. No, diri sa may bahin niya sang syudad, no, sang Bacolod, no, pero daw ay magid nagdugay no, si Secretary Francisco Duque, no, the third. Isa man ni sa mga nagkuan, no, isa man ni sa mga nangin kontrobersyal, no, sa dili makabanan sang nagligad nga mga tinuing sang 2021 kasunod sa sining deal, no, sa Pharma. Nga kung sa diinti may ara makabran sang makaduluda kag overpricing na natabo sa mga medical supplies and equipment. May risk bakuna sa butika nga launching kay na diri sa bahin sang isa ka butika sa Ayala Mall diri sa may Gato South Street sa may syudad sa Bacolod. Mga issue naton sa ikang lawas, daw especially sa COVID. Balanta ka balikan naton pagkatapos gilabang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagparagad. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa rekarigad sa taknang alas 7. Parang ka mo nagapamati diri sa aton sa ring paratuntunan sa Zona Libre. Upod sa iyo alagad Bombo Ponce Espino. Siring diri kita sa report ni Bombo Ansindo Surilla. Ang parte sa pagbisita ni DOH sa Secretary Francisco Duque III sa paglunsar sang butika RIS bakuna. Ang mga vaccination naton ara na sa mga butika. Launching diri sa may bayan sa syudad sang Bacolod.
No, sa ibalo nato niya makaban ining report kag mismo no ang paglaom ta no nga mabalik na kita mga kameran sa alert level 2 by February 16 to 28. So far subong kon sa kaso at sige surihan ta na karon no sa daily cases nato niya kaluntad ya mga kameran sa subong siring adlaw no kon lantawon ta based sa records sa Department of Health 8,702 na lang ang aton siring kaso subong adlaw. Diri nagadubo naman nga nagadubo ang aton nga kaso diri sa baybayin sa Western Visayas. Sa piya kalinya si Bombo Ann Sindol Surya check naton angot sa siring report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bobo Pons, ginakalipay ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia, no? Ining pag-abot diri sa aton sang ginatawag niya ni Kaina, Three Kings, pag-abot sa vaccination, Bombo Pons. Sa Department of Health Secretary Francisco Duque III, Vaccine SAR Carlito Galvez, Bombo Pons, no? Ang Chief Implementer sa National Interagency Task Force, ang deputy siring si Vince Dizon, no? So tatlo sila, no? Ang nag-abot sa aton diri sa may syudad sa Bacolod kay man ang tinutuyo diri Bombo Pons, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, galibot ini sila para sa vaccination, Bombo Pons, no? Ang ining launching of bakuna sa butika, no? So amo ning ilang tinutuyo. Meaning diri Bombo Pons ang mga butika bala, no? Mga butika, no, nag-join ini sila sa vaccination, no? So sila mismo makandak sang vaccination nga libre. Kumbaga bala Bombo Pons bulig nila sa gobyerno, naibalawaan naton halin pa ni sila So sa mangin Iloilo. venue sila. Yes, isa sa mga venue sila nga ma-vaccine man sila, no? Bombo Pons, no? In coordination syempre sa LGU. So ma-provide na sila, no, Bombo Pons, no, sang bakuna, no? So amo na siya ang pinaka tinutuyo dira. No, mabulig sila in short Bombo Pons sa gobyerno. This is nationwide na ibaluan naton. Anyway, going back anay sa alkalde, so bali tingin na pasalamatan niya because bali una tiyan bali natin hindi man taga ni magpatib kay kumakadtog man sa Bacolod kay tatlo gid sila abi, no? So butang balon dira nagapakita so no, sa kay Mayor Bing seryoso kung ano ka seryoso ang Department of Health ini Bombo Pons nga mabakuna gid na magpatigayon sang vaccination kag diri Bombo Pons, no, nga muna hambal sang alkalde although subong Bombo Pons ang hambal ito ni Mayor Bing sa pagsuglano nilang Department of Health Secretary Francisco Duque kay gining pamangkot siya kung bala pwede na mag-declare bisang herd immunity ang syudad sa Bacolod. So why gali na siya subong Bombo Pons sang herd immunity na, no? Pero naka-herd immunity na kay 91% na sang Bombo Pons sang population naton na bakunahan. And then ang target ya naglapaw na 136% na ang naka-first kag second dose. Amo na siya kadamo. So pero ang declaration kung amo sina ang imo status nga kumbaga blan labot no 70 to 80% population protection ng tawag dali sina Bombo Pons, no? Population protection. Let's say ang imo nga A1 group mga frontliners na bakunahan, tanando per category, doon mo naman na siya. Anyway, so population protection, no? Kumbaga protected na mga populasyon na sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons. Sa matian tabala si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. For herd protection. But at the same time, he said, yeah, I'll give you by Monday basi wala pa na nila nahimo ang table for that or ina lang kung ano gid ang ina official exact definition of what is now instead of herd immunity population protection. But I insisted nga if it is at least 70% as you were citing kung A1, A2, etc. Yeah, yes, you can consider. But I hope an official statement from the DOH will come to guide us all and to tell us what is the score. But one thing we can assure our people is that we've gone beyond that.
tawag si Dr. Hiro Suromo, no? Di ba? That's why per figures given to me by our EOC, we've long passed the 100% of the target population, which is 70% of, because DOH has pegged our population at 590. So we stick to that for purposes of determining all these things. Now, according to their computation, we have now gone over 131% over the target population. And if you talk about the population of Bacolod, that is about 91%. So I understand that is one of the highest in the Visayas already. Considering nga out ang Manila, yan nakauna man sila kay there was that period of time kadumdum kamo nga ang concentration was Manila. Pero Mayor, your reaction nga nag-abot sila diri sa... Yeah, para sa ako ng mensahe sila ang nagapakita nga kung ano gid sila kaseryoso sa isang bakunahay. You know, as I said during my speech, I was not ready to believe. Pagkakita ko sa din, wala sila makantungan. Datlogi sila. Galing ka na, naging confirmar sa konti. No, so it was reality. And that's why I said, napasalamat ko because that is some kind of an inspiration for us. Nga serious sila. If you recall, sa speech ni, I think it was Vince Dison said that one thing that is supposed to dominate all of this is vaccination. Because if we look back 1 year, 2 years ago, we were grouping and we were all looking at the vaccines as the light at the end of the tunnel, nila. So it took, fortunately for this generation, it took less than 1 year after the pandemic. After the pandemic struck, na-develop ang vaccines. Kaya I understand sa una nga mga pandemic, 1 year, 2 years, kung ma-develop na eh. Mayo na kay with modern science and technology, nagkalabot kita less than 1 year. So, ang kalabanan sa aton, pag kabati nga may vaksina, bita na, hallelujah, tapos na. But it did not turn out that way. Nevertheless, konsuluhan talawas ta, considering Omicron ang subong, at least, I hope wala na sa may ma-develop ang ibang mutation. Parang kung Omicron lang, atong mga figures nila nahatag, halos tanan, mild. Of course, may I emphasize what Secretary Duque has said with so much focus nga 85% of those being hospitalized are not vaccinated and 93% sa nakalamatay are not vaccinated. So I think that is more than a warning to us. Kabay pa ang mga gapunta sa vaccination will change their stand because kung gagahon na sila, may ibang mga pati sila mo. So dapat kung tani, ideally, malaputan ilang 100%. Once again, si Mayor Bing Jr. Diaz. So, si Department of Health Secretary Francisco Duque, ti una, congratulate niya man ang syudad sa Bacolod, nga ti naka 136%. Nakita nga na bakunahan, bumbupon sa target, ha, naglapo na sa target na bakunahan, 91% sa population. Kaya Iloilo, yung bumbupon, sa Malato Gayo, sobraman sila 100%. So, kadasig man sang dalagan sang vaccination, no, in fairness sa aton sa Western Visayas. Ang isa diri bumbupons, no, hayin pamangkot na naton kay na, ini ba lang nagaedad 5 to 11 years old. Supposedly, may shipment bumbupon sang bakuna subong adlaw. Na-delay siya, no, mga 750,000 doses bumbupon, so meaning buwas siya maabot. So supposedly sa weekend nila nga mass vaccination, it was sa those simultaneous nga vaccination, it was rescheduled sa next week.
Bombo Pons. That is why mo dumadulungan ginaguro sa February 14, no? Kay ti maabot ang bakuna mo para sa nag-edad 5 to 11 years old, no? Sa amo nang matabo sina, no? And amo na gani gin-emphasize ni Secretary Duque nga ini nakita ya Bombo Pons na mahambal nga from pandemic makadto kita sa endemic kay di ba ang pandemic like sa bugos sa kalibutan penetrated ka sa COVID good endemic at least na hindi siya amo na bala Bombo Pons sinabalang mapangabuhi mo siya. So ang ato na diri hambal niya ti mga buhi kita nga yara na lang ginaya si COVID. Ang pinaka-target is vaccination. Amo man ang ginhambal ni Secretary Carlito Galvez, no? Makatatlo ka doses gid, no? As of now kay dapat ma-booster pa gid. So amo na basta mabakuna kita kay eventually hambal niya gani Bombo Pons like sa aton sa Western Visayas kun amo ning dalagan bala sa aton vaccination and ang aton nga hospitality rate manaog kung sige-sige ni subong Bombo Pons in a week or 2 weeks time basi mag-alert level 2 naman kita just like Metro Manila. Kaya Metro Manila na una. Oh, yes. Kaya like ang Metro Manila na una na to sila. Dasig man gito yung Bombo Pons. So kita sa Western Visayas, no? Subong tubtob sa masunod siguro ang tanaw dira February 16, no? Kay ti di ba dira naman yung Bombo Pons maga-change ang aton nga status nga ina, no? So dira most likely basi mag-alert level 2 ta. Pangamuyuan ta nga magsigi-sige lang di drop ang aton nga kaso. Pamatian naton si Department of Health Secretary Francisco Duque III, Bombo Pons. More than 100% completely vaccinated of its city of Bacolod for accomplishing a more than 100% completely vaccinated of its targeted population or 91% of the total population. Secretary, yung launching of risk bakuna, may ano ba ito? Pumunta kayo per province or per city? This is per city and per province, per butika. Kung saan yung butika, so Watson, Mercury Drugstore, the Generics Pharmacy, TGP, the Rose Pharmacy, so lahat. Kanina galing lang kami sa Rose Pharmacy. Sa Iloilo, sir? Sa Iloilo, Yes. oo, galing kami. So ilang days na to, sir, yung paglibot? Ito 2 days. 2 days, yes. So ongoing po. Tomorrow meron na naman kami, but we will launch the pediatric vaccination from 5 to 11. Sir, yung projection ninyo from pandemic to endemic, Oo. ano yung mga kailan po kaya tayo makakalabas sa pandemic to, going na tayo sa endemic? Well, hopefully dito sa Region 6, maging alert level 2 na tayo. Okay. Hopefully, in about a week or 2, pagka bumaba na yung atin average daily attack rate. Kasi ngayon mataas pa eh. Lampas 7 per average daily attack rate per 100,000 population. So mataas pa. Kasi po, sir, nauna yung Manila, no? O, lagi na una Manila. Oo, kasi doon talaga yung epicenter Manila. Because of the vaccination na mabilis. Ganun din, mabilis din ang vaccination. Pero nakakahabol na kayo eh. Kaya magaling din ang Region 6, no? Dahil kahit na ba paano, magaya niya, ng Iloilo, 140% sa first dose, 136% completely jab, no? Okay. And then dito, 130% sa eligible population and 91% of total population, ano? That is completely jab. So, kudos, congratulations. Oo. Okay. Pons, again, si Department of Health Secretary Francisco Duque. Si kabay pa, mo man ang ginamatayan ta panubo na yung quarantine status ta kay mga buhi na nataupod sa COVID, kay total kalabanan sa aton vaccinated. So mayo ni nga ang entire population naton kung mabakunahan niya Bombo Pons, no? Kay amo gining gina-encourage nga magpabakuna kita tanan, no? Amo gining kampanya sa Department of Health, no? So Bombo Pons, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansidor Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Di mayuman, no? Gibisitahan kita diri makabaran sa Tiglikom, sa Department of Health nga ti sa nasiling ko kaina. No, naging controversial may ini makabaran ang iya siling pagpungko bilang Tiglikom sa DOH, no? Sang ini ang natigayon. No,
No, sa dili makabaran nga na ukayan ang kontrobersiya. Ukayan diri makabaran ang kontrobersiya sa Senate Blue Ribbon Committee. Diyan mo nang resulta. No, sa dili makabaran sang siring nasambit iya nga issue, no, sa hospital supplies, no, during sang pagpanagan yung makabaran sang siring COVID-19 pandemic. Di sige, kabay pa, no, nga makabalik na kita by February 16 sa alert level 2. 41 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa gabi. Balikan nato na no, patrol sa area na si Bombo Carla Defensor angon sa sining isa ka shooting incident. Kamusta ang status ng biktima? Kabay pa nga buhi lang sa area gid mismo. Bombo Carla sa patrol, please come in. Yes, Bobo Pons, kita diri subong sa may area sa barangay Estefania, Bobo Pons, po diri naton sa subong, no, ang executive officer, no, sang barangay Tanod, sang barangay Estefania, nga si Sir Josdato. So sir, mayong gabi live kita subong, no, sa Bombo Radio Bacolod. So sir, paano natabo sir sa inyo sining information? Mayong gabi man ang asa ko na nabalaan, info lang gabi nga may shout out sa Storms 3. Tapos na proseso kami ito, pag-abot na mo ito, ang biktima waay nanto. Indala na sa polis sa sa Metro Bacolod Hospital. Oo. Tapos amo nang nabili na ina, amo nang nakita na mo yung kuha na mo sa ilaga area. Naging pabulong sa hospital, naging dala, balik ng polis sa barangay. Pero way kami diya, man po na no ginahalinan. Kaya pag-abot naman, wala na itong mga biktima mo. Bali, doa ka bilog ang nabiktima? Oo, amo nang isa nga una galabo ang sa nagtiruan, pero way kami kabalo kung sino ang nagtiro. So, ini sila sir ang mga napilasa na dali sa subong ang ginlabo na kag ang tiro taga diri gina sa Sila mga tumandok mapulong sa mga pangayaw ni Ma'am Stefania. So, hindi mo kilala? Hindi ma'am, bagay ito nakabalos ang ilang mga ugali, ma'am. So, ining ang nag-tiro sir? Amo man na ma'am. Sir? So, sir, mayong gabi. So, mga kabobo, Sir Bombo Pons, no, ang information na nakuha natin diri, no, sa executive officer. So ano na nga purok, Bombo Carl? So, diri subong ya Bombo Pons, no, sa may area sa barangay Estefania. So, Bombo Pons sa East Home 3 na natabo ang insidente, Bombo Pons. Kag sa nato, no, balikan din nato karon sa para sa names ng mga biktima, Bombo Pons, sa gining suspetsado nga ginambal nila na at large, Bombo Pons, no, sa iya sining ginhimo. So, is information na nakuha nga may ginlabo kag may gintiro pagid Bombo Pons, ang gintiro gindala to yan sa ospital kag ining ginlabo Bombo Pons bago lang gid ginkuha sa siya, no, crime sa naton nga makuhaan man sa information regarding sa natabo. So bali kuan gali hacking kag shooting incident. Yes, Bombo Pons. Oo. Okay, so hindi pa kumpletong atong report kung balati buhi to sila kung hindi. Yeah, yes, pilason lang sila Bombo Pons, no. Ari ang isa ka pilason si try man ni naton siya nga makuhaan, no. Para man sa gali. Oo, ari. So medyo grabe gali itong isa that's why nga mutong gindala na sa ospital. Yes, Bombo Pons. So sir, mayong gabi live sa subong no sa Bombo Radio. Oo. That's it, sir. Ano natabo naton? Oo, so paano natabo, sir? Oo, gailang ko gamay lang nga impormasyon, sir. Paano natabo, sir? Kasi sa ma'am, dili sa interview. Sa Bombo Pons, pero mo ni siya ang nalabuan kag ini siya ti okay man Bombo Pons. Pang isa sino naglabo siya? So mo pa nang ginahibalo Bombo Pons kung sino ini ang naglabo sila daga inom? Bombo Pons? Gano sila ga inom? So wala pa gid kita information gid Bombo Pons, no, kung nagainom ini sila kung wala kaya amoy nang nabaton sang executive officer of na sa mga barangay Tanod nga mayara sa shooting. Carla? Yes, magsiling ka Storms 3 sa sulod gina sa Storms 3 hindi niya sa igad sang dalan. Yes, Bombo Pons, pero kay diri ya sa may barangay hall bangod nga ari diri officer, no, diri na siya ang gindala, no. Gindala na lang sila sa barangay hall. Yes, Bombo Pons. So gindala diri siya sa may
barangay hall ay tungod nga pilason man ini siya ginbalik din siya sang mga kapulisan. So karon bumapon sa dungangan na lang ini naton kag padulungan naton ang Police Station 4 kag kuwaon naton kung sino ini nga mga So di nang igo niya na sa paglabo? So bumapon sa kita naton sa may babaw sa iya sini nga dulunggan sa may right side ayon kag may yara pag sa iya sini nga tangkugo no. Right sa Di kung tago-tagoon niya na karon kung sino naglabo sa iya madakpan ginto karon? Amo gani abang bopons no. So we baloon ni naton sa mga kapulisan kung naghatag mo sa information sa kapulisan bopons si Dinosia. Di pamilya niya waida? Wa ibang bopons sa kagaina pagabot naton si siya lang na diri ang nagapungto kag balikin dapatan lang sa nagakaigo. Hindi na sa way na sa gurugin labo ba siging kagat na lang dulunggan niya? Hambot mo po. Di kay ara mo lang sa da mo. So amo na to nakita nato na bombopons no kagaina nga iya sini nga pila sa may kilid sa iya sini nga dulunggan. Ti anong naging first aid na lang siya na? Baligin dala siya sa ospital then gimbalik diri sa barangay hall bombopons kag amo na to papauli na siya bombopons. Kaya di man seryoso gid iya nga kuan ano nga kaimtangan. Iya sa bombopons so okay man na iya sini nga sitwasyon no bali gamay laman na iya sini nga pilas kag ato nang karon ng isa i-follow up naton to karon sa kapulisan bombopons kung kamusta ato ya ang natiruhan bombopons. So kaon man naton ang iya sini nga pangalan hindi sunod to sa kay Sir Justado hindi sila tumandok diri sa may area sang barangay Estefania Bombopon. Basi nangawat na sila kagin labo sila kagin tiro muna nga daw gaano sa maghambal dulog-dulog sa magani do di ba hindi siya maghatag sa nga information kung paano gid na tabo. So bumapon si baloon na lang ini naton sa kapulisan ang regarding diri sa naglungtad nga sabing kag shooting incident diri sa may area sa barangay Estefania Bombopon. Sige. Bombopon gikan diri ini si Bumbo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla Benvensor. Report taken sa barangay Estefania diri sa sudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos nakaligad. Sa takna kalas sa 7 sa gabi diri sa aton sa riya nga para tuntunan. Shooting kag hacking incident nga nagluntad dira sa barangay Estefania sa syudad sa Bacolod. Ang nalabuan to sa dulunggan niya kuno hindi man to maghambal. Siling ko gani basi bala kon kinawatan to or basi bala kawatan na to. That's why nga ti daw hindi pa siya maghambal. Hadlok sa nga ti basi kon mabalaan sa nga iya sa nga kuan bla nga pamilya. Ti ano mo na iya galing no kay ti nalabaan ka no di ba? So nga tom lang ko tani no nang hindi na tayo bla magkuan, hindi na tayo bla mag tago-tago pa sa personalidad ta. Kung may krimen nga natabo no ipatpat na da kay ti basi kon may nakakilala to sa suspekto nga nagtiro ka naglabo na sa imo da. Tigo ti madakop ta to. Galing kay feeling ko lang basi mga kawatan ini no. That's why nga ti ginhold dira sa barangay, binalik sa barangay, dapat nito no over na sa pulis. Kay amuning makabaran isa sa mga ginalanta. Tapaki proceed abito Bumbo Carla sa kuan gid, sa natabuan gid. Sa may bahin sang SM Street. So unham na no sa barangay hall sang barangay Estefania diri sa may syudad sa Bacolod. 49 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga pagpangalagad. May lang nga pagpamati dira kay Manang Alice Gumban. Amuning nanay-nanay ko to sang una sa Dingli mo. No? So taga barangay Sinibaan, no? Dingli, Iloilo. Sige no? So lulupot kami sa una sa kanday the late Mayor Toto Robin Solinap. No? Kag ti may mga kabanding man Mga kabanding man naton sa tabok ho sige lang, di nagapangamusta sa mga pila makatuig. Ti kuan ako din ang 15 years na ko di sa Bacolod, no? Since naghalin ko 2008, no? 2008.
sa naghalin ko to sa 2007 of November, no? So 2018 mga 15 years na. So ti mo gid man, no? Subong ti because ng technology, no? Kuha nagigita, no? Sa pag-improve sang aton technology, no? Sa di makabanan ti madasig na ang pag-locate naton, no? Because man sang Facebook. Ti sige. So daw kuan bisan may edad-edad ka na ng alis pero daw Miss Universe Japan, no? Ang beauty. Ti sige. May lang kapag pamati dira, pamati sa aton sa Facebook. 50 minutos sa karigad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa Riga palatuntunan ang commander sa Provincial Incident Management Team sa probinsya sa Negros Occidental, Dr. Sifar Gerhard Kailian sa Pekalinya. Check na to, no? Sorenta ang mapreparasyon dugang sa probinsya sa Omicron variant. Doc, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, pumupos. Good evening, no? Kagmayong gabi sa tanang tagpalamati isang Bombo Radio. Yes, Doc. Salamat gid sa sining opportunity. Anyway, ato na hibaloon ta lang, no? Kay last, no? Sa Diri Makabanan, ang adlaw, no? Ka-report kita sang pito ka mga kaso, no? Sa Omicron sa probinsya sa Negros Occidental, no? So, ang pamangkot natin, Doc, no? Ano ka preparado na subong ato sa probinsya sa Omicron variant, although ngati kung vaccinated ka kag maigo kasi ni mild na lang, no, ang imo nga eksperyensyahan, no? Kita mo 5 na lang ka adlawng isolation, home isolation pa. Wala na sa aton nga tagsa ka mga quarantine area naton or kung facilities ta, no? So as far as Omicron is concerned, kamusta nga aton monitoring sini sa ila, Doc, sa nagpositive? Yes, Bobo Pots, no, ang ining mga nag-positive is considered recovered naman ni sila mo. Oo. Ang ila sining ginatag sa aton sa aton provincial health office, no, sa aton test sa aton provincial epidemiology surveillance report, no, recovered na ni. And then ang ila sining mga the collection natin sa mga sa ating specimen is January January 7, no? January 8, no? So amo na, no, ang period covered aton nga mga ining mga Omicron variant nga na gipadala sa aton nga Teresita Landoni. Kag isa man ang aton nga nga Cadiz isolation nag-open naman. Oo. No, to cater man sang para man preparation naton sa Omicron. Abrihan naman natin ang aton mga quarantine facilities, no, sa ordered by our provincial administrator, no, aton nga Ibi Magalona and Cadiz and ang aton nga Silay, no, quarantine facilities, no, sa pag-cater naman sa aton nga mga returning residents nga mag-reactive, no, and also ang aton nga mga iban man sa mga LGUs, especially dito sa Chicks area nga mag-reactive man or mag-positive sa aton nga sa aton nga RT-PCR test. Okay, no, kay ang requirement sa probinsya dapat may 72 hours kagid mo, no, nga negative RT-PCR test result. So isa na sa mapamaagi, Doc, nga sure ta nga hindi gid makasulod ri ang Omicron. Yes, sir. But still, no, ang ara gigya po natin preparation sina kay syempre lito naman ni mapunggan ang pagdadag nisang ato mga cases ng COVID, no. At least, no, nagapangaman kita, no, we are prepared nga tagang probinsya sa serbisyo nga ginanglan sa aton mga pumuluyo. Okay. No, so karon anong mas labi nga ginatutukan niya naton, Doc, no, especially ngati ang probinsya ko do lapit na lagi kita sa herd immunity man naton? Yes, bumupons, no, ang aton nga vaccination sige gyapon ang aton nga vaccination drive, no, para makuha natong herd immunity. And siyempre ang aton nga economy gina-open ta naman paglugak naton gamay sa ang aton nga mga ang aton nga mga policies, no, regarding travel, no, kay para man sa aton nga mga pumuluyo para boost up naman sa nga aton nga economy. Okay, anyway, so far sa probinsya kahapon na nagrubo ang aton sa nga kaso, Doc, pero subong adlaw medyo nagtaas-taas naman kita.
Yes, so pero dako man natin recovery sa bumupod no. Gaano man siya, nag-compensate man siya sa recovery. Kay tungod nga mga 7 days naman lang kung fully vaccinated. That's why na damo ang nag-recovered no. Ang amo na nga gagaas kita sa mga unvaccinated nga magpa-vaccinate na kita kay para hindi kita maging severe no sa COVID no, kung mild moderate no. At least ma-manage natin sa aton nga mga hospitals or either sa aton nga home quarantine. Okay. So sakto gid. So what about ang aton dok nga mga quarantine facility? Ano may mga unod pa ni subong? Yes, so may mga unod ang aton nga sila may magalaw na. That's why nga so, makita sunod akong recoveries naton. So ano na sila dok ng unvaccinated nga gin pastigi sila sa quarantine facility? Okay. Especially ini naton nga mga sang nagligad to nga mga ano bala? Days no. Nag-ano kita yan, nag-rapid test no. Ginpang ginpang quarantine dito sila no. So amo na sila subong ang nag-recover. Kang iban nga mga aton sa mga chicks area nato nagpadalaman sa ilang nga mga positive guba ilang nga mga quarantine facility. So ang province ang naga-cater no sa mga gina-quarantine, especially kung ng atong mga na-apektuhan sa udot bala Bombo Ponds no. Amo na nga gina-cater gina sa probinsya kag ang order sa ako niya ni Attorney Reyno nga i-cater ta because nagkabalong man kita nga affected ini sa nga guba ang mga quarantine facilities especially sa south naton. South okay. So but so far why na magkikita sang dapat kuro kabalakaan sa ila kay salita mild man ang ini nga cases and manasig ang recovery sang isa kag isa. Yes, so puro na yung status nila as of January 16 no. 18 recovered na nitanan tag 17 no. 17 16 17 18 19 recovered na nitanan ng status ang aton nga mga sa mga pasyente. But still no, ginapa-monitor tani sila sa mga LGUs nila. Okay. Meaning to say bisan alert level 3 kita, so do ay rason nga dugangan ta mga restrictions naton kay nakita ta naman nga kadasig sang recovery ta. Yes, basta bumubons no. Ang ginaano ta na mapa-vaccinate na lang kita tanan kay para hindi na kita mag-worry nga mag-severe no. Even though nga syempre may ara kita gyapon mga pumuluyo nga hindi gid sila gusto magpa-vaccinate. But still we encourage them no para makuha ang aton herd immunity at 70% sang aton population. Para na abidok may isa dira ka unvaccinated nga naggrabe. So anong matabo sini still sa laon pa ni Japon o risguhan pa Japon sa provincial government no ini sila i-cater sila Japon kay naglala ang ilang sitwasyon kay natapikan sila sang COVID pero wala sila nagpabakuna. Ang aton nga medical services hindi man na wala man na siyang discrimination bubupos no. Even though nga wala sila nagpa-vaccinate still no saving lives no ang aton nga pinaka-importante nga himuon. But still no gina-encourage gid sila nga at least no ma-minimize naton nga mapanubo man naton ang aton mga cases especially sa aton mga deaths no aton nga pag-vaccinate kontra sa aton nga COVID-19. Dira nila na makitaan kay gusto ko giding ipahangop sa ila dok. Dira nila na nakitaan no gati ang gobyerno hindi kidya magtalikod sa ila no despite nga hindi sila mag pabakuna pero tani lang taon man nilang ilang safety dira Yes, bumubons to. Kagti syempre ang aton mga health workers man nga nagaserbisyo man kagti makita mo laban sa aton nga mga hospitals ng aton mga health workers, ang aton mga frontliners, ang aton mga nurses, mga doctors, syempre apektado man. But still to hindi man dato na pwedeng idingot no ang aton nga pag serbisyo sa tao no. Wala man kita may gina-discriminate in case nga may mga emergencies no. And padayon ng serbisyo sa probinsya no ang iyan ni gob yang nga tanan kinanglan serbisyuhan. Paano patabi sila nga daw pa mag-anon tang obra naton kung may ara nagapamalabag. Although mo na ang balta hindi di mandatory pero tanan kita siguro base sa ulima dalaman lang kita sa sa hangyo, di ba daw?
Yes, so manuktok lang kita kag manghangyo. Hang kita sa ila mo no kay tungod nga kinanglanon ini sakpan mo sa aton nga ipabusta man ng economy ta para makabangon man ang tanan makabalik sa new normal ang tanan nga mga pumuluyo because we will have to live with the virus no. And again no at least no makontrol natin ang pag-spread no kag minimize ang impact ang sini nga disaster. Oho. Sige. Anyway, ti vaccination niya naton do sige pa ni Doc no. Maarap na tada Japon sa ano? Sa Negros Residences. Yes, po Pons no. Ano na no nagligad nga week no daw medyo damo positive man sa aton nga mga sa aton nga PHO. So next week no mabalik naman na ang aton vaccination. Pa-quarantine lang ang iba no. And pagkatapos mabalik ng serbisyo naton sa pag-vaccination. Kagang aton nga roll out kasi gisigi pa man especially sa aton nga mga LGUs no. Gisigi man vaccination ang aton mga LGUs in order for us to have the herd immunity. Oho. Amo magani Ti kita nyo ikaw gani Doc do how many times na nga nag-positive ikaw but still no masurpasan naton ini so diri kita makasignify nga ang vaccine among sabat no para nga ti ko infect kita sa COVID no hindi kita matamaan maka-recover kita and until now no ti daw nagapangabuhi lang kita normal kay ma-vaccinated naman kita plus naka-booster naman kita. Yes, po mo ginang importante sa no. Dahil kung ma-infect ka sang COVID, no, daw ginalagas mo man ang imong pangginhawa mo. Dako gid man ang epekto niya no. Especially with my experience man no. Even though nga moderate lang no, nga or mild lang no ang aton nga nabatagan pero di daw laing gid ya madula ang imong sense of taste, sense of smell. Correct. And then budlay gid ya kabudlay man sa imong maginhawa no. So gid ya no mabudlay gid ya i-live bala nga ara ka no kag infected ka sa COVID. That's why nga again ang aton vaccination would help us nga ma-minimize no aton nga ginabatsyag no. Especially effects ang COVID sa lawas ng tao. Oho. Okay, sige. Lastly Doc sa PIMT anong imong mensahe sa aton nga matag pramati? Yes, again no ang aton nga minimum health protocols no dapat naton hindi gid naton pagkalimtan no mask no mag hand wash no kag hindi kita tama gid ka bala ka complacent no kumpiyansa among giniperming gakuan sa aton wala man ni guro so hindi kita magkumpiyansa no even sa mga responders naton gina-ensure gid naton nga gina-remind sila naton nga full PPE in case nga may ara kita nga gina-transport ng mga COVID cases sa mga hospitals kag amo man sa mga aton nga mga quarantine facilities no reminders ng permi sa aton kay mas maayo gid nga hindi kita malatnan sa COVID sa may ara kita no. So amo na bumupos no again ang aton nga provincial government sa pagpanguna sa aton Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Chairman Governor Bong Lacson nag-remind gid sa tanan no to ensure nga ma-minimize naton ang paglaptas ang sininga virus kag mahagan-hagan ang mga deaths no especially sa aton mga comorbidities kag sa mga senior citizens naton kinahanglan naton nga i-observe ang minimum health protocols kag ang aton nga paglimit man sa aton nga hindi na magsigilagaw bumbupos no or magsigi man konsagwa no until nga ma-control naton ma-under control naton ini nga virus. So bumbupos amo na ang aton nga panugyan sa aton nga mga pumuluyo. Okay. Sige, salamat gid Doc. Good evening. Yes, salamat gid taga mayong gabi sa nang tagpalamati sang Bombo Radio. Si Dr. C. Gerhard Kailian. Sa iba ka ba na ang aton nga PIMT commander? Di ba, gin-check ta ba lang to no? Ang probinsya no sa Negros Occidental regard sa Omicron variant kati sang damlag pa nagpahayag na ni si Gob mo. Governor Bong Lacson no nga ang Omicron ta mo ning nagapang-atake sa aton ti may mga cases kita last January pero ti mga recovered naman no so as long as no kung ano pa nga mga klase sang variant ang
magasulod diri sa aton, hindi na ta dapat madlok. No, kay preparado na kita. No, wala na kay may eleksyon lang kita ti sa Ibandra, no? Okay pa man lang na nga wala kun wala ka mo halin sa balay nyo ti okay gid. No, nga tidra ka na lang gid ya bala, libot-libot ka na lang bisan isa kalintang sa isa katikang sa imong gate, no, sa balay mo ini ka pidikwa. Tini may rason nga ini ka magpa-bakuna. Pero mablas ang mga, di ba, may mga anti-flu kita, flu vaccine kita, kaya ang flu, no, nag-outbreak man sa liga doon una pagkuhan niya sa aton mo, no, ang flu, ano pa kita, mga polio, no, grabe man sa una, makamamatay man ti isang na may vaccine ti sige-sige, no, so nagabuhi na lang kita, nga upod sa sining mga pamalatian. Di ba? So muna, so although ang COVID kada sigling ini pero kung di malasan ka, amo ring siling tabla nga hasta na lang gid ang imo yang kwanda bla nga kabuhi. Kung madimalasan ka, no? Thank you ka na lang. Pero saan ka pa mapreparar? Siyempre, as long as daw ka may tiyempo pa, preparar na ta. Amo nang real message, no? Matutuod nga mensahe sang sining COVID. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos. Ang nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi diriman sa aton sa Riga para tuntunan. Sige, this time, dito na lang regarding man sa COVID. Ang report ni Bombo din sa Bika, atong siling ni Dr. Kailama Frontliners na ito nga nagkala-infect. So, natapos ang 5 to 7 days nga home isolation. Nakabalik na sa trabaho. Nakaserbisyo naman iya makabanan, no? Sa mga pumulo, mga frontliners ato, especially ini mga nag-alobra sa mga hospital. Bumuli sa mga report sa probinsya capital. Please come in. Madamo na bumupons nga mga medical frontliners aton nga sang damlag pa, no, nagkala-infect sa COVID-19, nagkala-isolate, particularmente kinamaan sila sila sa may Teresita Lopez, Provincial Hospital sa may siyudad sa sila. Kung maduman sa ato matagplati last week, no, report ato natin sobra, no, shin ka mga medical frontliners naton sa mga hospital, no, ginapadalagan sa probinsya sa Bugos, Negros Oriental ang infected. Bumupons, kadamo gina sila dito mga sa sobra shin, do pinaka-latest na count is 119, no? Mga 90 plus na sila, tiligid na sa Kwan, sa Teresita Lopez, Provincial Hospital sila, yung matagaling ati ang obigay. Nidira, close ay temporaryo, no? Ang pila ka mga departamento, dira, man-arising pila lang ka mga medical staff, kag emergency cases na ginabaton dira bumupon sa bangod kay kulang gid nakatama ang mga doctors, nurses, mga midwife kag iban pa nga mga medical staff sa hospital bangod sila nagka-infect kag nagkala-isolate bumupon. Pero kay na sa aton nga pag-update sa aton si Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz kung kamusta na ining mga medical frontliners naton. So parbong po si mayoriya sinidi sila, no, ang nakabalik na sa trabaho, no, particularmente kadamaan siling ko diya sa may provincial hospital na sa may siyudad diya sa Silay, no. Basi within this week or tomorrow or buwas, so kinulat lang ni Atty. Diaz ang formal nga pagbalik sa normal nga trabaho, normal nga function ang provincial hospital, no, sa siyudad diya sang Silay, no, after sligot ng bigati medyo normal na lang laganay sang sitwasyon bakit kadamo sa kala-infect bumupon sa mga doktor kag nurses naton kag so far bumupon sa mga pasyente naton sang COVID-19 sa probinsya. So far dito sa may COVID hospital naton sa may Cadiz District Hospital may ara pa kita sang 120 na kaya mga COVID patient, no, nga aton karon niya isolated sa aton nga COVID hospital sa may siyudad sang Cadiz Bumpons. Kay as of today
3,000 active cases na tumupos is 3,376 no subong adlaw no 3,376 as of February 3 no sang kahapon daw nubo kita subong adlaw pila lang kabilog kay 3,387 kahapon no subong 3,387 pila lang gamay lang libong post no ang ginubo subong niya kay 376 no 387 76 gamay lang gid no bumumpos ang ginbuhin sang kadamuon sang mga COVID cases diri sa probinsya sa Negros Occidental bumumpos ang gani man nga kuan gapon no stricto gapon sa probinsya bumumpos ang ato sini nga mga pagpatuman sang health protocol bumpos. Isa naman rin bumpos ka inaman, ginpaig man sa ato provincial administrator, nga ining vaccination man naton, wala? Na, sa aton sining mga edad 5 to 11 years old, at sa bahin sa probinsya, probably guro bumupos no, next week no, masugda naman naton ni pagpabakuna sa mga mas lamaharon naton nga mga kabataan no, diri sa probinsya kay subong ginulat-ulat lang ang game plan no, from provincial health office kay subong tatlo kung tatlo ka mga personnel na sa aton provincial health office PHO ang positibo subong sa COVID-19 nga isolated pa as of today bumpo sa mga dawa pagid makuan gid way pa plastar gid ang plano no sa pagkandak sining vaccination sa aton mga 5 to 11 years old iya sa probinsya ng Negros. Tapos sa kay 3 Diaz nga anytime no kun maplastar gid ang plano no okay man niya no ay problema nga aton nga probinsya nga makakandak man niya sa vaccination sa 5 to 11 years old no ikandak naman din sa aton Negros residents or sa aton nga mga LGUs. So kung naging final plan na karoginulat sa aton provincial administrator from the PHO sa pagkandak man sang kangay sini nga pangbakuna bombo pons. Pamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Asa mo Dennis? Bombo pons, check na ba si Dali lang, check ta na be. Okay, kaya muna ang ginahulat naman ng subong kay tingko ti why pa mapainlas ang plano from the POH kita duwagin naton ka mga matahed dira sa provincial office ang isolated bombo pons nga wala pa gid ma-finalize ang ila sini yang plano ti kinagibupon si Governor Lacson tumantog na isa man to sa dinapit bisita din launching sa aton nga race bakuna sa butika bla na agin lunsa kinadira no with the city government of Bacolod Mayor Willie Bingardia sa daka butika no kon pharmacy da sa may Ayala Mall no sa may dalan Gatoslaw man bumupos no timay naman ni kun mag enop danay naman kita tanan sa paglunsar sa kaangay sini nga mga programa at least no kay para manigapon sa ato na no kabilugan no kung anong madangtan sa syudad no di mapektuhan ang probinsya no kung anong madangtan sa probinsya definitely apektado man nato sini nga syudad no sang Bacolod kay nato ti sama lang ta nagapon niya ka lugar no diri sa aton sining sa probinsya sa Negros Occidental ti kangay makilas ang ambal ni Governor Lacson at ang target naton nga malabot ang 70% herd immunity sa probinsya definitely no optimistic man aton sining gobernador nga malagbot agid ni no sining bulan sa Febrero or bulan sa Marso the most guro makwanta ni malabot na nato 70% immunity kit subong mga 1.1 million plus so mga 1.2 na gani na mga 60% plus na ni sang 70% aton nga target nga herd immunity ti mga 40% lang kulang ta
siguro sa within span of 2 months, no? Mabira-birahan na sa aton ng LGU sa aton mga probinsya. Wala ka medyo nagpulupugok lang kita gamay, no? Sa last quarter sang Desembre. Ari na sa attorney? Bongo Pons? Ari na sa attorney. Okay, sige ba? Pamatian si Attorney Diaz. Cases na nagnubo ka sa the other day, pero kagabi na 300 plus naman. So, again, nobody can really say na we are already on a downward trend, no? And we have succeeded against this Omicron variant. So, still, panumdum tagapon ang laygay sa ato ni Governor Bong Lacson, still to maintain our minimum health protocols, no? Take up and down, may 300, may 80, and then may 100, do mo na bala. Ang aton nga testing is still steady, no? We're testing at about 400 to 500 persons a day throughout the whole province. So that's a good number of testing, no? Hindi man tagambal nga wala ta damo nga mga pumuluyo ang ginapang test, no? Damo gid. But ang aton nga mga hospitals nag-drop na, no? Balik na sa ubrang ibanta nga mga healthcare workers, especially sa Teresita Landoni, no? So ang Teresita as of February 2, ilang positive cases 38 na lang, no? Under quarantine is 8, no, for observation. They're about to announce that full operational na sila. No? We've already discussed this with Dr. Mistra, the Chief of Hospital, and I am just awaiting for the official document from them to declare that they are now ready to resume full operations. No? Mamapon si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Erratic pagyapon ang data kadadla may gasaka, ganubo, no? So hindi pa kita masiling ara ka sa downtrend, no? Sang kaso natin dili sa probinsya, no? So Negros naman ubo na siya ti gamay lang, no? Tag double digit lang mo pons, di masaka sa dako man sa kanya. So 100. So do mo nang kasi nga bantay tagapon, no? Di tagapon magkasiling at ara kita sa peak na pila po tato ng peak sang kaso sang COVID diri sa probinsya sang Negros Occidental. Bamopans. Siling gani to ni Juan, siling gani ni Dr. Kailian, no? Bumbo Dennis, mapabakuna gid ta. Correct. Sakto na. Amo ng protection tama lang. Okay naman ta iban gid nga protection kay napamatod gid man to bumpos kati kon vaccinated ka matapikan ka virus at least ang symptoms, ang epekto niya is mild, na? Di tama ka severe na kumpara mo sa unvaccinated ka. Bumpos kasi ibalanta naman nga mostly sa mga nag-expire na fatality na ton sa COVID na mga unvaccinated na ton nga mga particularmente mga kwanatom na may mga balatian na damo sila yang madaldalman magayos bumpos kay sa para naton since December bisento nagsaka ang aton nga number of COVID cases sa probinsya until now. Pero ang number of fatalities bumpons, no, minimal gid kataba. Sa una niya, kada adlaw may di maglubos pulo, no? Subong niya may 0, isa lang po laka-laka bumpons kagamay sa ato siling fatalities, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental kasi naton sobra naman daw guro mga 1.2 na, no? Ang at least naka 1 dose ang Negrosano, no? Sa vaccine, no, for COVID-19. Bombopons. Pero continuous nga po rin aton vaccination sa mga GEOs naton kag sumandi sa aton nga Negros residency, na may mga schedule kita dira kapag pang bakuna magluwas lamang po sa pilaton niya kamo area dito sa 6 district nga sa aton ti medyo kwan pa wala apektado pila sini nga vaccination program pagod man sang halit, no, ni Baguio Odes, no, sa Southern Negros Bombopans. Mga update report gikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bumbo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rebica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Manang mabalita naman nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Sige, pagbalik naton, magakuha magkita sa report dugag diri ni Bombo Carla Defensor. Ang po may pinakamadamo nga nagradakpan nga wanted person. Kag of course, sa Didimakabanan may araman sang kwanderya, sang statement ang Muslim community sa pagpatay sang leader sang mga Muslim dito sa syudad sa Victorias. Pero nato ni karon diri sa ato sa ring panatuntunan, balikay kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
balubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active case. Sige, balik na rin sa atong siring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa palatuntunan Zona Libre. Hoy, ang panata sa bayan. Isa ka presidential candidate sa forum nga ginadulong sa inyo sang ginugpong nga persa sang KBP member stations. No? Lakip na dira ang Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Philippines. So inyo malantaw ka mabatian na buwas no? Sa aga, sa FB Live. Sang Bombo Radio kag mga Star FM stations. Ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum sa Biyernes, no? Buwas na daw, Febrero 4, 2022. Alas 9 ang takna sa aga, mangin kaupod bilang panelist si Bombo Elmar Acol, ang News Director sa Bombo News Center. Ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum ang ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines kag sang KBP. At mga kabanan, no? Sad to hear nga si presidential aspirant Bongbong Marcos ang hindi makatambong. Nami kita ni, no? Kung magtambong sa parabalati sa mabalaan taman, no? Ang mga plano niya so far. Well, ikaw doon nagapili mo lang sa kung sino ang gusto niya nga, kung sinong gusto niya nga mag-interview sa iya. Dibla? No? So, ti daw mo na bla daw kabudlay man, no? Ti bisan pa nga may mga kuan na bisa, may mga ara sa sang event o pila gidaahaw nga hindi na pwede makansilar. O kay importante niya. O pila naka-invitation nga ti gin kuan niya, gin decline niya. O mo na gyud problema base ko mo ning kalaglagan ni Bongbong Marcos ulihi no. Sa election. O sige bantayan ninyo na no, diri sa aton siring candidates forum no, buwas na daw alas 9. Febrero 4, 2022. 38 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Ano na itong update? No? Sa dito makabanan sa sining natabo no? Kapag luthang patay sa presidente sa Muslim community no? Dito sa may bahin sa syudad sa Victorias. No? So, di ko natawa naton. Sa dito makabanan, ti isa sa mga kwani, no, isa sa mga ginapahayag nga ti dako man nga palaligban, no, kung ano ang motibo man sa likod sa kamatayon niya. So record reaksyon ni Bombo Carnaby Defensor ang Muslim community diri sa may syudad niya sang Bacolod. Kag of course ti may ara magita sang balita ang NOPO ang nag-top 1 no sa pinakamadamo nga gin-operate nga mga wanted persons o mga nagkaladakpan. Sa report sa patrol, si Bombo Carla may defensor sa Piakalinya. Bombo Carla, may gabi, please come in. Okay, Bombo Carla. Yes, sige, Bombo no, 40 minutos sa nakaligid sa takna alas 8 sa gabi, Bombo Carla. Yes, Bombo Ponso, nagpadulong kita no sa Maranao community o kung Muslim community diri man sa syudad sa Bacolod. Giniibalo ini naton kung kilala ini nila no si Exan Umpar. Bombo Ponso suno kay Kali, Munib Kali, Bombo Pons, ang imam sang Islamic Center dira sa area sang Barangay 31. Susunod sa iya, Bombo Pons, kilala niya gid ini no, ining si Exan Umpar. Ay kung kaisa, asang wala pa sang pandemic, padulong ini sa may area sang Barangay 31, Bombo Pons, na 3 ka adlaw ini siya dira tiner no kag ang ginakadto niya is para mag survey man Bombo Pons no akon mag simba sa may area sang Islamic Center. So ang pagkakilala diri ni Kali Bombo Pons no ang imam sang Islamic Center. So mabuot gid ini nga tawo Bombo Pons ini nga lalaki o kon ining si Umpar Bombo Pons ang gintiro ako nagintiro patay dira sa may Victoria City Bombo Pons. So mabuot ini siya kag wala man ini si Munib Kali nakabaton man sang information kung naga-engage ini no sa illegal nga mga hilimuon ining si Umpar Bombo Pons. So mabuot gid ini iya sini nga pag kakilala Bombo Pons kag dako gid nga
na dako man ang epekto no sa nga pagkadula ni umpar sa Muslim community kun sa Maranao community bombapon kiti nadulaan ini sila isa ka utod bombapon. So bombapon sa pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Munib umpar ako na Munib Kali yes bombapon ang imam sang Islamic Center bombapon. Sa pagkakilala ko sa iya, kilalang kilala na siya. So, sang wala pang lockdown, permanente sila diri sa akon. Isa gabisita sila sa akon tag 3 kadlaw. So, wala sang iban silang ginabisita kundi para sa relihiyon tanan ang bisita nila sa akon. Nagapamulong-pulong sila sa mga ibang naman nga mga ka-brothers nga mga Maranao tribe. Kag siya, nakilalaan ko siya sa pagkakilala ko sa iya. Diyos no na siya. Diyos no na siya. Kag buot na nakayo nga bata. Kag negosyo permi ang ginatubang niya, wala na siyang iban nga ginatubang. So sir madugay naman na diri siya nga residente diri na sa Negros Occidental. So, dugay-dugay na nada sila sa Victorias. Dugay na nada sila sa Victorias. Pinakabuot na nga bata. Kaysa gani, kung ready siya sa akon, mamambal na siya kung pamangkutan mo. Kay dawi puso na siya. Perti kabuot nga bata. Wala gidya siyang obra bala nga malain nga makahambal bala siyang masakitan ka. Perti kabuot na siya nga bata. So kung magpadulong diri sila nagasimba. Oo, diri sila guys sa akon tag 3 kadlaw. So pagka kilala ko siya daw wala man kong may nabalaan nga mo na yang kuan Nag-interact sa mga. Oo, kayang kuan ang pagkuan na namon nga duha kisa magato di sila para sa pamulong-pulong lang. So, ako na mismo ang nakakilala sila. Kay kisa tumangko to sila sa Victorias tag 3 kadlaw sang wala pang lockdown. So, natural nagapanawagan ko nga tani masolbar na sa mga dasig mo lang mga panimpo para nga daw ang pamilya hindi man masakit sa ila. Yes, so sir dako man ini nga epekto sa inyo nga community ang pagkadula man sa inyo isa ka utod. So dako gid ay kay siya na nadaan niya bulig na sa mga pagpamulong-pulong sa mga kaupod namon nga mga Muslim. So amo nang panawagan ko kung sino ang nakakita sang insidente. Kag sino nakakilala sa ila, isugid sa pulis para masolbar sang mga kapulisan sang madali nga mga tinion. Kag isa pa panawagan ko sa mga pulis sa Victorias, tani masolbar na sa madali bilang nga mga tinimpo. Ano kunong sa likod gid sa nimbong Bokar Lahaw? Bombapon. Ano kunong sa likod sang kamatayon ni sino ito? Ni umpar ang Umpar? bombapon. So bombapon sa mo panangila sini nga ginahibalo man ang bombapon no kay sa ila way man gid ini sila sang ideya gid bombapon kung ano ang rason kung agi na tiro patay gid ining si umpar bombapon no. So susubong padayon man ang investigasyon sa mga kapulisan regarding sa pag-tiro patay sa isa ka Muslim bombapon. So hindi man sila nga sa droga? So bombapon sa TY pag kita may nakuha gid nga kumpirmasyon nga gikan sa kapulisan kung drug related bala ini no ang pagpatay sa kay umpar bombapon. Sige, check ta na biliwat to sa Victoria City Police Station kay para nga mabalaan tagid no kay kabalon man kita nga bago lang narakpaning mga katapo sa Maranao Liga di sa Bredco nga nakuhaan sa 3 ka kilo nga sabo so pilayo lang basi droga man blao. Amo na nga ton sini nga igapa kumpirmar ako na kung ara magid na sa iya sini nga investigasyon ang bombapon sa Victoria City Police Station na bombapon. Kiti ginatry ginaton no nga makuhaan wala pa sila naka feedback sa aton bombapon kung ano na subong ang update o kung yes ang update sa ini nga kaso bombapon sa pagtiro patay kay umpar bombapon.
Sobang papon sa mayara sa nga 375 ka mga wanted persons ang mga nagkaladakpan sa bulan sa nga Enero bombapon. So from January to 31 ini nga data bombapon. So mayara sa nga 70 ka mga na-classify nga most wanted person kag 305 diri amo ang other wanted person bombapon. So sa 70 ang mga arrested nga mga most wanted person ang Negros Occidental amo ang mayara sang pinakadamo nga naaresto bombapon sa total sang 29 kag ang syudad sang Bacolod mayara sang 13 no nga mga wanted person o kung most wanted person nga mga nagkaladakpan bombapon. So sa other wanted persons naman na 305 diri. So ang NOPO naman bombapon no amo ang mayara sang pinakadamo nga mga nagkaladakpan. Ang 142 ang nagkaladakpan sa NOPO bombapon kag 41 sa syudad sang Bacolod. So amo ini bombapon ining other wanted persons ining ang kaso ni nila ang pag-engage sa illegal gambling, theft, mga gagmay-bala bombapon nga mga kaso. Ang ini naman yung most wanted person diri na bilong nga mga murder, mga niyara sang murder nga kaso bombapon. So bombapon ini no sunog kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So dako gid ini nga intact bombapon sa PRO6 ang pagkadakop sini sa mga wanted persons bangod nga makuhaan nun bala sang kakulba ang mga pumuluyo kung sa diin panago o kung istar ini nga mga wanted persons bombapon. So pares magani sa natabo sa area man sang Iloilo City bombapon sa nga naging kampante na ang pumuluyo bombapon bangod nga nadakpan ang isa sa mga most wanted person sa area sa Iloilo City. So dako gid ini nga epekto ang pagdakop sini sang mga wanted person bombapon. Mas damo gid mga wanted is Negros no? Amo gani bombapon no. So imagine sa most wanted person 29 kag NOPO no ang Negros Occidental ang mayara sang pinakadamo nga naaresto. So most wanted person kag sa other wanted person ini 142 iya ini o kon na accomplishment ini sa Negros Occidental Provincial Police Office bombapon. Sige ano. So congratulations no sa aton sa nga mga kapulisan. So sa nga 2022 mas dublihon tapag gid ang aton nga kapisan ha. So amo man na ginapangabay pagid sa BRO6 sa bombapon nga sa sini nga binulan kabay pa nga madamo pagid nga mga wanted persons ang mga magkaladakpan para at least no malinong kag kampante na ang mga pumuluyo kung sa diin naga-istar ang mga wanted persons sa bombapon. So bombapon sa pamatian nato na payag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. For the month of January po ma'am no may dadakpan kitang 375 ka individual na may mga warrant of arrest January 2022. So out of this 375 stinta diri amo ang na-classify naton as most wanted person and 305 ang other wanted persons. So sa mga provinces and cities naton nga nakadakop sang most wanted person may hara kita sa Antique, apat sa Capiz, 16 sa Iloilo Province, 29 sa Negros Occidental, amo ini sa pinakatakop, 13 sa Bacolod City, and known from Iloilo City, and isa ang naaresto sa CIDG naton. Pagkapot naman sa other wanted persons, ang Aklan nakadakop sa 14, ito ang Antique, 16 ang Capiz, 5 ang Pilaras, 55 ang Iloilo Province. Again, ang pinakadako gihapon is Negros Occidental nga may ara 142. And 41 sa Bacolod City, 11 sa Iloilo City. And 14 no from CIDG. Nanari-sari man ini sila no. Yara dira suspects ang murder, yara dira rape, homicide, physical injuries, no. So, nasari na silang mga kaso na katakpan natin. Magsiling kita nga maklasify siya as most wanted person, ini daw mapukat ini no, sa mga kaso, like mga murder, homicide, no,
robbery. Pagkapot naman diri sa mga other wanted persons, amuning may mga warrants na may kaso sa illegal gambling, physical injuries, no, theft, no. So medyo manupo siya compared sa most wanted persons. Diri na may mga kita dira, no, may mga nagkaratakpan kita dira nga may violation sa illegal gambling, iba na physical injuries. Dako ini ang epekto kaya kung lang taon naton, ini mga wanted person, naging wanted person mi sila kay both silingon may krimen silang nahimo. So karon, considering nga may krimen sila nahimo, na-filean sila sang kaso, susubong mayara sila warrant of arrest. So kung wala ini sila nagakpan sa atong mga kapulisan, posible nga magahimo pa ini sila sa mga another naman nga krimen, no, sa ilang mga lugar. So karon, disturbo nila ang peace and order sa tira nga lugar. So karon, kung nadakpanan naton ni sila, lessen naton ang another occurrence ng crime considering na nadakop na naton sila, na-preso na naton sila. And ang aton nga mga kauturan kung sa dinilista nag-register, medyo pahuway na, no, sa mga disturbance nga posible nga ila ika-create. Ang isa naton dira ka clear nga example sa Leon, Iloilo last 2 weeks ago. Kung sa diin may isa ka individual na may mga warrant of arrest, no, rank number 9 sa Municipality of Leon, inoperate sa kapulisan na tiruan pa kaniyang pulis naton, no. So pero follow up naton operate, nadakpan ini siya, and ibaluan naton sa reaksyon ng mga tao nga tatlo ka barangay ang nagakalipay tungod nadakpan na ini siya sa kapulisan. So kot silingon, dako gid, no, ang relief sa sitwasyon sa mga tao kung makuha naton ini mga wanted person kag matakop naton sila kag mabutang naton sila sa atong custodial facility para manabat sa mga krimen nga ila nahimo. Ang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Trin E. Dombo, no, kina-congratulate gid ang aton nga mga unit commanders o ang aton mga tracker teams sa sining accomplishment, pero wala kita pundo diri kung sa diin kinahanglan pa kita nato, no, na i-count pa ang iban nga mga wanted persons. And of course, ang aton nga Regional Director gusto man pasalamatan ang aton nga mga barangay officials, barangay tanod, force multipliers, advocacy support groups, kay sila gid ang partner nato, no, sa pagka-implementar sa kalinong pagkataway sa ilang mga lokalidad. Kag sila ang primary source naton sa information para makahatag sa aton sang detalye o informasyon sa mga lokasyon sang sining mga wanted person. Mabapain sa mo na pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding sa nagkaladakpan ng mga most wanted person kag other wanted persons sa Pampapan. Sige. Mabapain sa may nang report nagikan sa patrol ini si Bumbo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 54 minutos na. Nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Well, congratulations kita, no, sa ato sa ring mga kapulisan sa Negros Occidental, Police Provincial Office, no, headed by kuan sa bong bagong Provincial Director naton, Police Colonel Leo Pamitan. Si Nanay Linda Argao kag Joveta Sabanal sa Purok BM Barangay Takuling nagawangal gid ang radyo tatukuno ang radyo nila nagawangal to nagatutok gid sa Bombo Radio from sign on to sign off. Thank you gid kay sa kay Inday Darlene Grace Castellon dira. Salamat man. O sige, no, so at the same time ba dako naman ning kuano nga palaligban, no, sa dili makabanan ining sa bahin sang kuan bala sang pagpatay naman sa isa ka Muslim, presidente sa Muslim community dito sa may bahin sang syudad sa Victorias. Talayo lang may pag hindi lang droga ang sa likod sini, no, kag ti makuan man no, matagan man sa hustisya ang iya nga kamatayon. Subong nga panyempo doon di na kakuano, parti gid ka riit sang panahon subong. Way na, bisan ano mo pagani kanamo sang bodyguard kun hungdon kagid, kapatson, way mimo. No, so muni kag ati do ko isa do makaduluda man nga ang mga riding and tandem nga mga krimen bla nga nagakalanabo. Amo na iya makabanan ang kuan ang isa sa mga
kwanta na ginalantaw nga orchestrated ini nga krimen basta nagaangkasanay sa motor no ang mga sospetsado. Amo na siya. So diri sa Bacolod no daw pilaman ka bilog ang nagkalatumba diri. Pero ti mo na masiling nga ang krimen di taman ibitar pero ang importante dira no himo lang blata no sang himo lang blata sang ay sakto kay way gid sa may ano sa aton. Kung may maghingabot man na sa imo, ang importante nga ti way kay balasang way kay balasa may gin-agrabyo nga tawo. Amo na da ang ang gusto ta mensahe nga ipalabot para sa aton sa nga mga taga Parmati. Okay, diri kita na no, dali lagi no before kita nga atag sa pila ka mga panumdum naton, update anay sa pinaka-latest nga COVID-19. Bulletin ta diri sa may bahin sang Region 6 ang na-record subong ima kabaran no. So ang syudad sa Bacolod naka-record lang sang 80 ka kaso. Ang probinsya sa Negros Occidental may 276, ang probinsya sa Iloilo may 240. Ang probinsya sa Capiz 14, ang Guimaras 14, ang Capiz 61, ang probinsya sa Antique 37, ang probinsya sa Aklan may ara sang 33 ka kaso. Kagang syudad sa Iloilo naman may record 214 ka kaso. Subong sa ning adlaw, no, ang na-record sa Western Visayas, no, 975. Ang active case sa subong ara sa 2,977. Tatlo na lang no kag mag 3,000 ang aton nga active case down diri sa Western Visayas. So mas manubo no ang kaso kag syempre mostly sin diri mga mild na lang gid ang mga sintomas o kun ang mga ginabatsyag. Mild na lang ang mga ginabatsyag. Imagine no, sabay sa pungsod Pilipinas, bilog nga pungsod Pilipinas kapon daw 7,000 ang record, ta subong ti ara sa 8,000. So nagagamay na lang gid nga nagagamay ang aton sa niya makabaran no nga no nga kaso or naganubo na gid nga naganubo no kay perti ka alam nga daning Okta research ni by February manubo na nga manubo no ang kaso sa bulan sang Pebrero which is nga nagatuod magido di kay mo kita nga mapaktan niya sang Okta research man. Amo to ang surge ligado epekto to sang holiday no diri sa aton sang Disyembre kati damo to ang nagkala infect no kay medyo naghalog kita didto sang aton iya makabanan nga mga protocols. Sige, buo talang pila ka manabilin naton nga mapahanumdom and then wide up kita no diri sa aton sini nga palatuntunan pagkatapos gidamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo. Pag Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton nga pagpalagad. 1 minuto na nakaligad sa tak ng alas 9. Alang-alang naton sa ringat sempo. Standby na ka mo sa Santos Rosario kamansunod naman dira ang bombohanay sa gabi. O isa na siling tana, buwas ng aton sa ang panata sa bayan. Isa ka president sa candidate sa forum nga ginadulungan sa inyo o kung ginulong sa inyo sang ginhugpong nga pwersa sang KBP member station sa inyo malantaw ka mabatian buwas no sa adlaw sa FB Live sang Bombo Radio kag Star FM station. Ang 2022 KBP Presidential Candidate sa Forum sa Biyernes, Pebrero 4, 2022 sa alas 9, ang taknan sa aga, kami kaupod bilang panelist si Bombo Elmar Acol, ang News Director sang Bombo News Center. Ang 2022 KBP Presidential Candidate sa Forum inadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines kag sang KBP. Oy, buwas man, no? Adlaw iya makabanan sa mga bar takers naton. Good luck sa inyo tanan-tanan, ha? I hope nga ti madamo-damo ang makapasar naman, no? Sa sining pasinawan, bar exam buwas nga adlaw. Ang first day kay duwa na ni kadlaw mo, no? First day kag ang second day, no? So, ang first day buwas February 4, kag ang second day sa Sunday, February 6. No? So, ti sa quarantine nga kwan sa gyapon sang mga bar takers naton. So, pangamuyan ta, no? Nga ti ang mga handom nila matuman man paagi sa pagkapasar sa siring pasinawan. Good luck and God bless you all, mga future lawyers naton diri sa Pungsod, Pilipinas. Sige, alang-alang na tempo naton diri sa aton nga pagparagad. Standby na sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang bombohanay sa gabi. Ang lagad, Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyo pa po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio